Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa mga istasyonan sang radyo dira sa Hinoba-an, sa Sipalay, sa Cauayan, sa Kabankalan City, kag bahin man dira sa Mabinay. Sa aton nga pagpamalandong karon sa sining pulong sang aton Ginoo, akon basahon ang ginsulat ni Apostol Pablo sa kay Tito sa Tito Kapitulo 1, bersikulo 5 ug 6. Duha ka bersikulo nga nagasiling, "Sa sining kabangdanan ginbilin ko ikaw sa Creta, agod nga makaayo mo ang may sayop, kag magtangdo ka sing mga tigulang sa tagsa ka banwa, suno sa gintulin ko sa imo. Mga tawo nga di salawayon, mga bana sang isa ka asawa, nga may kabataan nga nagatuo nga wala ginasumbong nga mapinatuyangon ukon balingag." Kabay pa kuntani, abyan, nga ang Ginoo magadugang pa gid sang ihibalo ukon paghangop dira sa imo nga panghunahuna kag sa imo nga tagipusoon. Dios nga balaan, Amay namon, ang imo pulong buhi kag gamhanan, kag mas matalom pa ini sa espada nga duha sing sulab, kag ini nagatandog sang bisan pa sang utlanan sang kalag kag sang espiritu, kag bisan pa sa mga tul-an kag utok sang tawo. Ini may ihibalo nahanungod sa mga handom kag tinutuyo sang amon nga mga tagipusoon. Busa, wala ko kahibalo kon sino ang nagatan-aw sining segment o kon nagapamati sa sining mensahe sa sining istasyonan sang radyo. Pero kami nakahibalo nga ang Balaan nga Espiritu amo ang tig-convict sa mga tawo sa ilang mga sala, kag siya man magahatag sang dugang nga kasanag ukon kapawa sa mga nadulman sa ila mga paino-ino ukon utok, kag siya man ang nagagamit sang balaan nga pulong sa pagpahumok sa mga nagtilig-a nga mga tagipusoon. Amon ini ginatugyan, O Dios, sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang amon Manluluwas. Amen. Sa sini nga bahin sang Balaan Kasulatan, duha ka bersikulo, pero ang aton gid nga pamalandungan sa manubo ining bersikulo 6. Si Pablo naghalin didto sa isla sang Crete, o kon diri Creta. Kon aton madumduman ang mensahe sang nagligad, nagatudlo nga si Pablo kag si Tito nagkadto sa sini nga isla, kag nagwali sang Maayong Balita sa nagkalain-lain nga mga banwa, kag may mga tawo nga nagbalaton kay Cristo Jesus. Nagpundok, naghiusa sila, kag natukod ang mga kaiglesyanan sa sining dako kaayo nga isla. Tungod kay may lain man nga mga trabaho si Apostol Pablo sa pagpalapnag sa Maayong Balita, iya nga ginbilin si Tito, isa ka Gentile nga magatudlo kag magadumala sang buluhaton sa sini nga mga kaiglesyanan. Indi mabudlay sa sadto nga panahon ang pag-communicate, tungod kay ang universal language amo man ang Koine Greek. Gin-require ang mga tawo nga magtuon sang Greek language, tungod kay sang una nagdumala man si Alexander the Great, isa ka Greek, masiling naton, emperor, isa ka general during the early days, pero kay nahimo siya nga gamhanan. So, ang Koine Greek nahimo nga universal language sa sadto nga panahon. Ang iya nga katungdanan amo ang pag-ayo sang indi malig-on nga sitwasyon kag structure sa mga lokal nga iglesia. Ikadua, si Tito amo ang magapili sang mahimo nga mga tigulang, mga elders, kag mga deacons sa sini nga mga kaiglesyanan. So, ari karon diri ang requirement o kon ang batasan ang karakter sang tawo nga mahimo nga deacon o mahimo nga elder diri sa bersikulo 6, kag amoy na aton nga pamalandungan. Duha lang ka qualification anay, mga tawo nga di salawayon, mga nga bana sang isa ka asawa. Bana sang isa ka asawa. Ining una nga requirement, abyan, madamo sa mga nagatuo nga si Pablo naga-prohibit, nagadumili sinang pagbulag o kon divorce kag inang remarriage. Ang iba nagatuo nga iya gin-forbid, dumilian, ang pag-angkon sang madamo nga asawa o kon polygamy, having more than one wife. However, ang ikatatlo amo ini, kag mangin maayo ini nga klase sang interpretasyon. Subong kinasal nga bana o kon lalaki, kinahanglan ina nga lalaki nga mahimo nga pangulo o leader sa iglesia, kinahanglan siya morally pure. And then, siya faithful, may fidelity sa iyang relasyon sa iyang asawa. Kung sa aton pa, ma-interpret naton, one woman man. Inang isa ka lalaki nga sa iya panghunahuna, ang iya lang gid nga asawa. Wala na siya sing handom nga pagatalikdan, biyaan, diborsyuhan ang iyang asawa, current niya nga asawa, kag mangasawa sa liwat. Ang isa ka Griego nga tawo, lalaki, nga may influence, frequently, may tatlo siya ka babayi sa iya nga kabuhi. Ang una, ang iya gid asawa. Ikaduha, ang isa ka prostitute nga iya ginaburubisitahan didto sa templo o kon sa diin man na nga lugar. Kag ikatatlo, ang ila helper, nga amo ang slave. Ti kon slave ka, wala ka sang imo kaugalingon nga right. Ikaw is gin-isip nga property. So, amo ina ang a Greek man of influence. Na bala ang may posisyon sa ila katilingban o kung sa ila nga gobyerno. Tatlo ang iya babayi sa iya kabuhi. Ang una, ang iya asawa. Sunod, ang iya ginaburubisitahan nga prostitute o kon call girl. Kag ikatatlo, ang ila nga helper, ang ila nga slave. Kag may iban, no, men of influence nga nahimo nga mga Kristohanon. Ano karon ang ila nga pagabuhaton? Ini nga mga tawo nga nagsunod sa kay Ginoong Jesu-Cristo, now they were expected to follow God's plan for marriage, being a one-woman man. So, kung committed sila sa Ginoo, ila pasidunggan ang ila commitment pinaagi sa pagtalikod, pagbiya, pag-untat sa ila pagburubisita sa call girl o kon sa prostitute. Mahimo man gani nga basi kada bulan lain-lain nga prostitute. Pero basically, may isa ka prostitute nga ila nga ginaburubisitahan. Kag ila man untatan ang ila pagpakigrelasyon sa ila nga helper, agod nga sila mahimo nga one woman man. Sa aton karon nga mga sitwasyon, mga alagad sing Ginoo, kinahanglan aton ini hunahunaon gid. Kay kon mahulog kita sa pagpakasala, ano pa man ang aton matudlo kag mawali sa mga Kristohanon? Ikadua, nagahatag ina sang kalibog, sang kasamok sa aton panghunahuna, nga madamo ikaw sang sala nga ginahuptan, kag siguro basi wala mahibaluan sang inyo nga iglesia, kag basi wala man mahibaluan pa sa imo nga asawa. Ini nga interpretasyon, one woman man, is accurate, kay si Pablo nagahambal sa kay Timoteo kag sa kay Tito that any man who is appointed to eldership must be sexually loyal to only one woman, nga amo ang iya asawa. Imo na mabasa, abyan, sa Naunang Timoteo Kapitulo 3, bersikulo 2. Siling sang balaan nga kasulatan, aton basahon, no? Ang Naunang Timoteo Kapitulo 3, bersikulo 2. Karon ang manugtatap kinahanglan magdi-salabdungon, bana sang isa ka asawa, mahaganhaganon, but-anan, dungganon, masinapupuhon, sampaton sa pagpanudlo. So, kung kaisa, may ara nga mga Kristiyanon, may ara mga kasimbahanan nga basta maayo lang magtudlo, okay na na, bisan siya immoral nga klase sang tawo. Kabay pa kuntani mataas ang aton nga mga standard. Ang gina-mean ko, ang standard gid sang Ginoo ang aton ipaibabaw sa pagpangabuhi sa aton sistema, sa aton mga pagpangalagad, kag bisan pa ang aton sistema diha sa aton nga simbahan. Wala gid man sa pagkamatuod sang perpekto nga simbahan. Wala sang perpekto nga mga Kristohanon, kag wala sang perpekto nga mga alagad sang Dios. Pero kon ang isa ka alagad sang Dios, isa ka pastor, mahulog sa pagpakasala, kinahanglan i-uphold naton ang standard para sa mga alagad sang Dios. Mauntat ang iyang authority sa pagwali niya nanungod sa immorality, tungod kay nahulog siya sa pagpakasala. Masiling kamo nga ang Ginoo nagapasaylo. Tungod kay ang Ginoo nagapasaylo, wala man siya ginpatay. Iya na sa Ginoo. Gapahayag ang Ginoo sa iyang kaluoy. Pero aton nga hunahunaon, tungod kay ang Ginoo nagpasaylo, tungod kay ang Ginoo wala magpatay sa nakasala nga alagad niya, nagakahulugan bala nga panuboon na lang naton ang standard sa mga alagad sang Dios? Nagakahulugan bala nga aton lang himuon sila nga manugtudlo nga ang ila nga kabuhi indi suno sa mga qualification o sa standard nga ginhatag sang aton Ginoo? Kay amo ni, abyan, kon ang standard nga ginhatag sa Ginoo aton paubuson, magaubos nga magaubos ang aton nga standard, kag wala na sang distinction ang pagkabuhi sa mga Kristohanon sa mga indi Kristohanon. Kabay pa kuntani sa inyo iglesia, inyo i-uphold ang moral standard sang Ginoo para sa mga alagad sang Dios. May lugar para sa mga nahulog nga pastor, kag kinahanglan iya ina diskubrihon. Siguro mahimo na lang siya nga supporter sa ministry, pero indi siya mag-angkon sa sina nga posisyon, tungod kay ari diri sa Balaan Kasulatan ang standard para sa mga alagad sa Ginoo. They must be a one-woman man. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong. Tudloi kami, kami nga mga alagad nimo, nga magpabilin nga putli, labi na gid sa amon relasyon sa opposite sex. Tudloi man kami sa paghigugma pa gid sa amon kaugalingon nga asawa, kay amo ini ang amon isa ka paagi sa pagtudlo, ang amon example sa amon simbahan, sa amon iglesia, sa mga Kristohanon. Ini nga mga butang among ginasalig kag ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nay Real, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Ang Dios magapakamaayo sa inyo nga istasyon dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Diri kita anay, no, mag-greet kita sa mga nagatan-aw sa aton diri nga Facebook Live. Nervy Ging Alico Garganyan, good morning sa imo. And then sa kay Ma'am Rose Kadilig, "Good morning, Pastor, and all viewers. God bless us always. Amen." Sa aton mga abyan nga nagatan-aw, aton i-greet usab sila, ha? Diri sa kay Janet Pancho, Ruben Timario, Noemi Fernandez, Grace Martires Iliher, kag yes, sa gihapon kay Ma'am Rose Kadilig. Halin diri sa Bais City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Acar, nagasiling, ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.